countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede yan nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara na hamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga Batad. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa itong matalong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Emil, dangay ko ginako sa 3 kalata nga beer. Naging inom ko. Daw wala ka manabi, prino-prino kung maglagok sang beer eh. Daw pinatuig wala makainom sini. Sugiran ko ikaw ha. Pila ka tuig gid man ko nga wala makainom sini. Kabalo ka. Nahubog ako sang una. Salain ko ba lang aulubrahan? Nakay mo ako sang magauluyan nga butang. Kag sa nakamarasmas na ako, hindi ako makahinulsol ko mo. Ang sugod sad to, wala na akong nagmiter sang bisan ano nga alcohol. Ano bit ka huluya, ho?
to lips ang akong boss sa atubang sang asawa niya. Oh. Ano? Kayo ko mo. Una ko na napunggan ang pagnanasa ko sa gwapo ko nga boss. Napahalin ko eh. Wala mo napunggan ang imo pagnanasa? Kalain sa ako niya. Kung matamaan ako sa kahubog. Nagahublas ko ya. Bisan may iban pa nga tao. Oh. Gloria? Nainita na gani ako subong. Luyag kong mag-ubas ang bayo ko. Gloria, hindi gid pagbuhatay na ha. Malaki ako nga upod mo. Hindi ka magpatuga-tuga. Pungging ka o galingon mo. Mabudlay na. Kasi blag ko madisgrasya kita. Oh. Ga, okay man ang outfit ko para sa party? Oh, okay man. Kasiksiga ni si Mutulokon. Balalik doon kagid. Siyempre, kigwapo man ang upod ko mo. Ginamatch ko lang ang beauty ko. Nag-vibrate man ang cellphone mo. Sino'y na? Si Rosmar. Nagatawag sa akon. Karon lang na Malita ka lang sa party. Malinog Emil, sab naman ang akong tawag ay. Maluoy ka, Emil. Kinahanglan ko gid ikaw nga mahambal. Palihog. Sabta ko, Emil. Emil. Ga, si Rosmar. Wala untat ang tawag sa akon. Sabton ko anay siya. Ako palang upod mo. Ako lang anay palang atensyonan mo. Ganda ding cellphone mo Oh, Isulod ko na sa bag ko. Okay? Let's enjoy the party. okay. Hindi ko na makontak ang account ni Rosmar. Kung sa din ako nag-video call sa iya. Mas mayo gani. Nasabaran mo si Yaya. Gloria, asawa ko si Rosmar. Bisan magkainano, may obligasyon ako sa iya. Akong ginahulit mo subong, hindi kay siya. Ganata, giman ako bala sa importansya. Hindi ako mapahamtang eh. Hindi ka magpamensar na magpauli, ha? Wala ka ba bala nakatapos ang imong kontrata? Mapauli ako sa Pilipinas. Pwes, maopod ako dito. Gloria? Emil? Ari ka? Rose? Anong natapos sa imo? Nga mo silang itsura mo. Daw malawig nga, wala ka makapaligo ha. Si Julia. Sa kwarto. Nagapahuway. Hindi siya pagtublaga. Rosmar? Hello? Kamusta ka, Rosmar? Rose. Ining... Ako gali si Gloria, partner ni Emil. Duwala ka gidalipay nga, ari na siya. Rose? Ba? Emil, pintalikdan niya kita. Awa tong asawa mo? Dopraning? Gloria, natultulan mo na nga amon balay diri sa bukid. Mahimo ka na nga makabalik sa hotel sa syudad. Dari lang ko Ano?
Total, wala man na sa gusto nga pabensaro ng asawa mo. Dali lang ko sa salog lang kayo matulog. Nagbukas ang pertahan sa kwarto ni Julia. Julia, anak, ari na si Papa. Wala nagwa si Julia. Ginsira niya ang pertahan. Ay, ka-weird sa pamilya mo, Emil. Abi, magupod ka lang sa akon sa hotel sa syudad. Kay ko sa balay niyo. Kabaho pa. Hindi. Dire lang ako, Gloria. Pues, dari man ko Rose, sugiri ako. Anong natabo diri sang wala ko? Kagnaanga mo sining sitwasyon mo. Ang balay nato niya bukon. May mga lawa kundiin. Hindi ni pwede kay Julia, hindi bala? Hindi na pagtublaga si Julia. Nagapahuway na siya. Ara ka naman. Nagapahuway na siya. Wala man lang ganin niya akong gintamyaw. Ginsirhan pa niya ako sang pertahan. Ay, nagutom ako. Pero wala sa makaon, Dre. Magwanay ako, ha? Mabakal ako sang pagkaon nato. Rosmar, natapos ko gimantindo ang salas ninyo. Dili lang ko matulog karon ha? Ang inyo ubsaran? Sa pagkasiot, how? Dumasalaan nga wala sang tao nga naga-start diri. Doon naga-istorya lang ko sa hangin. Gusto ka na namang tindog sa higad, how? Okay ka lang? Gutom taguro ay. Dugay-dugay ari ng bana mo. May dala nga pagkaon. Akong bisita. Ako pa nang paglimpyo sa salas ninyo. Nautda na kami sa kuryente. Nagkapadala man ako sang kwarta kay Rose. May lang kami kandila ako nga nakita sa kusina. Ligom-dulom kita ni ang gabi naton ba? Layo pa naman kami sa mga kasilingan namon. Halos wala kami diri sang kilala o kun mga abyan. Grabe ba? Nakapadugay man ka mo sa amo sining sitwasyon? Para inisahan mo na anak. Katon ko anay si Julia sa iya kwarto ha. Julia, anak. Kadulom sa kwarto mo Ari, may dala ko nga kandila. Daw masunggod man si Papa sa imo ba? Wala mo gid ako ginguan pag abot ko kay na. Nagapungko ka lang dira sa tiilan sang katre mo. Nabatian mo bala ako? Nabalaka ako sa inyo. Amoy na nga nagpauli na ako. Hindi ka bala magpalapit kay Papa? Gintublag mo si Julia. Tagapahuway na siya. Sorry. Magwa na ako, Rosmar. Julia? Good night, anak. Ano man nga balay man? Ang banyo wala sang tubig. Amo ni guro nga kalain sang baho ni Rosmar ay kaya wala siya ligo-ligo. Mayo lang, minabakal pa sa email nga pila ka litro nga purified water ba? Nakatoothbrush ko. Magwa na ko sa banyo Aling pertahin.
Abrihan ko ah. Oh, ah! Ah! Bay, ikaw mo lang rin nagkatindog sa tubang sang portahan, Rosmar? Abi ko kung sinuna. Gloria, anong natabo dira? Kwan, wala ah. Ay, Rosmar, excuse me ha. Magi ako sa ginatindugan mo. Inpakulbaan mo man kuya ba? Maghalin ka sa amon balay. Anong siling mo? Balay pa ning panawag mo ah. Ha! Tangkal niya sang baboy. Ay, aga nagali ba? Ay, agaya. Kasakit mo sa likod ko sa pagtulog ko dali sa salong ba? Ba, ang cellphone ko, lobat na. Din ko ni mag-charge man. Kaya wala man di kuryente. Ay, mabangon ko ah. Rose! Rose, pagbangon ka! Rose! Pagpuntaw! Si Emil? Rose, pagpuntaw ka! Kantuan ko sa kwarto nila. Rose! Rose, pagpuntaw ka! Rose! Ay, Emil? Anong natabo? Ha? Rose! Si Rosmar, wala na nagaginhawa! Ano? Rose! Rose! Ginakasubo ko, mister. Apang dead on arrival ng asawa mo. Dok, anong natabo sa iya? Cardiac arrest ang gintunaan sa iya kamatayon. Cardiac arrest? Pila ka oras na siya nag-expire. Apang sang aga mo lang siya nasapwan, nga wala na sang kabuhi. Rosmar! Pilakastik na sa sigarilyong naubos ko. Kadugay nga, makapaulit diri si Emil. Hindi ko siya makontak. Kay dadbat ng cellphone ko. Ginhimo pa ko din nga bantay sa ngila nga bata ya. Kadtuan ko abis sa kwarto niya. Ay. Na, ang importansang kwarto niya. Manuktok ako Julia? Julia? Masulod ko Julia? Ba? Wala mo isang taong kwarto? Julia? Oh. Ano nga nagkapanimaho man? Doon na sunog? Hindi! May asawa naghahalin sa kusina? Oh shit! Ang upos nga akong sigarilyo. Tugin patay ko man antes ko ginhaboy sa basurahan. Nagalambot na rin aso. Ay, nagapuog. O hindi, kadasig lang. Julia! Julia, diin ka! Julia! Dasiga! Magwag kita sa balay! May sunog! May sunog sa kusina! Julia! Hindi! May kalayo na nagaling sa kusina. Bahala na. Salbaron kong kawalingon ko. Wala man din ang bata sa kwarto niya. Magbakot din eh. Wala na si Rosmar. Wala naman ang amon balay. Si Julia. Emil, sorry, Gid. Wala ko ba nakita si Julia sa kwarto? Nagdako ng kalayo eh. Gani, nagwa na ako sa inyo balay. Parang salbaro ng kapuhi ko. Diyos ko.
Di na si Julia. Ginpangita man siya sa mga bumbero, pero mura sa nakita nga bata sa sulod sang balay. Ano? Ako ang kapitan sa baryo ngayon. Kag ginakasubo na mo ng pagtaliwan sa imo asawa, Emil. Kag sa pagkasunog sa inyo balay, Emil. Kapitana. Salamat sa inyo pag-unong sa amon kalisod. Ang pagdumdum sang tanan diri sa baryo. Wala na sa nag-aistar sa inyo balay matapos ang lubong sang inyo anak. Lubong sang amon anak? Oh. Walang ka makahibalo nga wala ng inyo anak? Kap, hindi ko mahangpan ang mga hitabo ngayon ni. Mahimo mo bala isugid sa ako ng natabo diri? Samtang wala ako? Ginatake sang kung ano nga allergy ang inyo anak. Ginakugo siya sang imo asawa, samtang nagadalagan siya sa dalan nga nagapangayo sang bulig. Ulihin na ang tanan, sang nadala siya sa pinakamalapit na ospital. Ano? Wala man lang ako gan pabalo sang asawa ko? Wala siya makakontak sa imo? Nagtawag siya sa akon. Apang wala ko nasabat. Kagsugod siya to, hindi ko na siya makontak. Ano man ang problema ninyo sa inyo panimalay, Emil? Kabay pa nga malampuwasan ninyo ini. Diyos ko, ako gitang balasulon sang tanan. Tingala ko man nga wala na nagatubang sa ako si Julia. Tingala ko man nga masami ginahambal ni Rosmar nga hindi pagtublago ng pagpahuhay ni Julia. Galikay wala na siya. Tuman kasakit sang gaba. Inahinulsulan ko gitsang dako ang akong pagpakasala. Magabiyang, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo. Bombo. Ang common name sini nga common bottom top seashell ang may scientific name nga Ombonium bestiarium. It is a small canonical shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol,
Drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung